Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone nag-afekto sa gihapon sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang Eastern Visayas kag Palawan may magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag thunderstorms bangod sang ITCZ. Ang Occidental Mindoro kag ibang nga bahin sa Visayas may mga bahin nga mangin magalumon ang kalangitan kag may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang thunderstorms. Ang temperatura mabatyagan karon sa 25 degrees Celsius tubtob sa pinakamainit nga 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag kay na alas 5:34 kag mga tunod naman karon alas 6:14 sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Si Ninita na tumbo, taga San Isidro La Paz. Variant. Good morning, Action Boys, sa kay Kagawad Renato. Pero sa Rilia ha. Kagawad Renato sa Real Senior, kag Alex Perido, kag sa tanan nga taga Barangay Tuoy, Himamaylan. Ken and Beth Australia sang Nognog Beach sa Canmoros, Binalbagan. Tito Fred and Tita Nancy Nanlabis, Galila Piliedo, Action Boy, no? Labis? Nanlabis. Nanlabis. Tita Thelma and Tito Joel Dagohoy dira sa Barangay Talaban, Imamaylan, Isla Verde. Good morning. Dennis Presnos and Stick to One, Hinigaran, good morning. Kay Kagawad Monico Prudente, kag sa family sa Barangay Nanunga, Hinigaran, Hella family sa Barangay Kambaog, Hinigaran, kay Engineer Rene Tere, kay Papa Jack, kag kay Tito Quintol. Taga, kag sa man Action Boy, no, sa Hayawan family, Rene Boy Hayawan. Lipat ko sang pangalan ni father niya. Dira sa Cadiz. Hello, good morning. Mga migomyan, Ma'am Shiz ko, no, Tita Gloria Chua, Pipay. Kung migumi, no? Migumi Academy. Megumi. Sa inyo ng eskwelahan True. una. Migumi yan, Ma'am. She's gani. May group chat na sila mo. Okay. Tita Pipay, Tita Gloria Hindi lang Chua. Victorian ka na sa una. Balik-balik, Torian. Tita Susan Delgado, kag Tito Kaloy Delgado. Hello, good morning. Kay Walton, good morning. Tita Darlene Delatina, Nanita and Levi Minyes, ang purok paghidait, kag sa tanan nga taga parang purok paghida itangob dira sa una Action Boy. Edwin Pantaras kag sa tanan nga taga GK Housing sa Purok Rojas, Barangay Tangob, Duran family sa GK Housing Sumag, kay Edgar Pantaras and family sa Silay. Ha ha ha. Hamal sa nag-greet sa inyo. Hindi ko na siya bulgar kung sino nag-greet. Sa kay Suset Plumeda, good morning sa akong classmate. Antonieta Yap, good morning man and God bless. Of course, kay Marjorie Villaflor Tipsay, kag kay primo ko Ben Duran. May Ben Duran, Boy Duran, ngayon ikaw, ya Renato, garagumo, ginaya Renato. Si Ben Duran, kaya notice kita sa imo dahil ng GK Village, ng mga Duran family. Mga utod yung manadara. Okay. Good. Kay Jasmine Huntela Albarasin, good morning, Action Radio. Ari kami diga pamati sa Davao. Wow. Palihog tamyaw kay Mark Andre, kag sa pamilya kuda sa Gardenville, Huntela kag Taton family. Thank you. Rolly Famulaga Pagapulan, good morning, Action Radio. Good morning, Idol. Sinong idol mo? Ikaw Si Boy Duran. Pabol ka pa. Renz June Artas, good morning. Carlos Federis Trunyo II, good morning sa mama niya kag sa papa niya kuno Action Boy sa Barangay Mansilingan, kag sa hinablos niya nga si RR, watching here sa Quezon City. Kamusta kamuda? Halong kamuda sa Quezon City. Lorenzo Eliseo, good morning, Action Radio. Monitor diri sa Candoni, Negros Occidental. Christopher Redfield, yo kuno Action Boy. Yo. Ako naguro. Arian Joaquin, good morning. Alan Castro, good morning, Action Boy and Miss Beautiful. Kita ko kamo last year sa Yubo. Wow, best experience kitang sa Yubo. Last year ko itong the other year. Last year. Last 2 years ago. Yubo. Oo, Yubo. Hindi Yubo. ako na malipat. Oo, grabe ito yung Action Boy. Katabu ay ang Action Boy mo ang amon ang kagamon tuhod. Sa amon yung taklas. Tapos lilayo, mga pila to estimated kilometers, Action Boy. Hindi ko kakampas na sa hours lang tabi, sa time nga ginlakat to, do mga sobra 3 ka oras. Oo, pa kami sa suba. Ay, hindi na yan 3 ka oras. Richo na iya ha. Wala na yan pundo-pundo. Nagpundo lang kadali isang manugtabok sa suba, Action Boy, no. Kay ti padaan, nag-rest lang gamay. Kag
bulubanta pang sang tubig. Sadya gito ya. Tapos may ara ko tupod nga naglikaw-likaw naglikaw-likaw sa bala nga mabasa sa siya sa bato. Siya nag-ubas ang sapatos ya. Nante. Ay, amo na gani, kabudla ipilit, hindi mo mabalansi ang lawas. Kalahulog lang sa Japon, hindi basa ang sapatos. Bongga. Pero namin to, Aksyon Boy, no, Bisaya to nila nga manok. Namin to. Sige. Standby sa aton mga balita lokal. Magabalik kita pa dugay-dugay. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na kaligad sa tag ng alas 7. Detalye na sang mga balita lokal. Ginaproseso na sang Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang pagkuha sa isa ka pribado nga biological laboratory para sa tuyo nga mapadasig ang proseso sa pagpagawa sa resulta sa RT-PCR test sa mga OFW nga pauli sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod City Vice Mayor Sid Familiaran, Chairman sang Interagency Task Force, tuyo sang OWA nga makakinot man sa kagastuhanan ng gobyerno nasyonal sa tiyon nga matigayon ang mga plano. Ilabi na kung hindi maglawig ang pagtiner sa mga OFW sa mga hotel kag pension houses nga ginagamit bilang quarantine facilities. Duga pa ni Familiaran, bentahan man ini nga lihok agud hindi man magkulang ang mga pasilidad nga ginagamit sang syudad, ilabi na sa eksperyensyahan nga backlog o kung atrasado nga pagpagawa sa resulta sa RT-PCR test. Base sa impormasyon nga nakuha sa Vice Alcalde gikan mismo sa OWA, ang laboratorio nga ilang ginatransaksyon sa among ahensya ang napahamtang sa siyudad sang Iloilo. Ginklaro naman ni Councilor Israel Salanga, chairman ng Action Team on Returning OFW sa atro nga obligado sa gyapon sa pagsunod sa regulasyon nga ginapatuman sang syudad ang mga OFWs nga nagapauli sa syudad bisan pa man nga madayon ang plano sang OWA nga magpartner sa isa ka biological laboratory sa Iloilo para sa tuyo nga mapadasig ang pagpagawa sang RT-PCR test sa mga ini. Sunod kay Salanga, bisan pa man nga nagnegatibo sa RT-PCR test ang isa ka OFW, obligasyon sini sa gihapon nga kompletuhon ang 14 dias nga mandatory quarantine sa ilang nga puluyan. Dugang pa sang konsehal, wala sang dapat kabalag-an ang publiko angot sini nga sistema bangod hugot sa gihapon nga pagamonitoron sang tagsa ka mga barangay ang aktibidad sa among mga OFWs tion nga ini sila ang formal nga ma-turnover sang syudad. Natala na nga umpisahan ang pagkaayos sang daan nga outpatient building sang Valladolid District Hospital nga among himuon bilang ikaduha nga COVID-19 laboratory sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagsulod sa joint venture agreement ang probinsya, kaupo ng isa ka Manila-based company nga among Safeguard Diagnostics, kagin kasugtan nga ang probinsya ang magapangita sang lugar kag building, samtang ang kompanya amo ang mag-supply sa tanan nga kinahanglanon nga machines kag equipment para sa laboratorio. Duha pa ni Lacson, mahimo nga makagasto ang probinsya sang 2 milyones pesos para sa renovation sa building apang kung operational na, magabayad naman sang 95,000 pesos nga renta kada bulan ang sambit nga kompanya kag makakuha pa sang 5% nga rebate gikan sa gross receipt ang probinsya. Nagalaom si Lacson nga maging operational na ini sa masunod nga bulan bangod dako mabulig sini ilabi na sa Manigrense sa sur nga bahin sang probinsya. Well, there was a offer from a private company, Safeguard Diagnostics, that they're willing to set up a molecular lab here also in Negros. And I suggested, diri naman pa sa South, so pinakamalapit is diri sa Valladolid. Si Governor Bong Lacson. Nagapangabay naman si Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga kung mahimo mapadasig ang pagpagawa sa mga swab test results sa mga LSIs kag OFWs nga ginapaidalom sa COVID-19 test. Sunog kay Escalante sa iya madumduman sa Zoom meeting nga ginpatigayan kaupod kay Governor Bong Lacson matapos ang 5 tubtob 6 kaadlaw magwa na ang resulta apang sa karon nagalambot na sa 12 tubtob 25 kaadlaw. Dugang pa na Escalante mas nagadako ang gastos ng probinsya kag syudad sang Cadiz kung nagalawig sa quarantine facility ang mga LSIs ukon OFWs, bangod na hibaluan, nagalabot sa tubtob 1,000 ka pesos ang magastos sa isa ka tawo sa isa ka adlaw. Ang St. Andrew's Place sa syudad sang Cadiz ang may 200 ka rooms nga nag-akomodar sang tubtob 400 ka persona.
Ginpanintukan naman ni Negros Occidental Police Provincial Office ang NOCPO Officer in Charge Police Colonel Romy Palge nga wala sang malain sa house-to-house visitation sang kapulisan. Sunod kay Palge, ini ang inisyatibo sang kapulisan agon makabulig nga makilala ang mga pamilya sa manug-abot nga locally stranded individuals para sa kahapusan sang local government units. Naimuluan, ginmando ni Department of Interior and Local Government kung DILG ang mga tikang pagi sa kapulisan bilang bulig sa pagtutok sa COVID-19 pandemic. Una dirigin pagkamalaot sang bagong alyansang Makabayan Negros ang mga ideya sang DILG sa rason nga paglapas ini sa tawhanon nga kinamatarong. Ginpanindugan naman ni Basiwa Board of Director mo Nadia Hardin nga wala nila gindali-dali ang proseso angon sa joint venture agreement sa tunga sang Basiwa kag Prime Water Infrastructure Development Corporation. Sunod kay Hardin, antes pa man mag-igo ang halit sang COVID-19 sa syudad sa Bacolod, ila na nga nasumeter sa GOCC ang kinanglanon nga mga dokumento apang ini ang wala lamang maaktuhan sang among nga talatapan. Dugang pa ni Hardin natabuan lamang nga sa tiyempo sang pandemic na kompleto ang among nga proseso. Ginklaro man sini nga ginhimo nga pagpaningwa sang board ang nagatuyo lamang nga mas mapamaayo pagid ang serbisyo nga ginahatag sang water district sa mga konsumidor. There are three reasons why the board of directors entered into this joint venture, and they are as follows. Number one, it is necessary on the part of the people of Bacolod. Number two, it is practical for the people of Bacolod. And number three, it is beneficial for the people of Bacolod. Ang kabahin sa pagpahayag sa chairman sang Board of Directors ng Basiwa, Attorney Lorento Dilag. Samtang ginklaro ni Engineer Samuel Pinado, Basiwa Assistant General Manager for Administration, nga wala sang epekto sa trabaho sa mga empleyado, agin pirmahan nga joint venture agreement sa tuwa sang Basiwa Board kag Prime Water. Sunod kay Pinado, mayara sang duha ka mga options nga gina-offer sa idalom sa mga kasultanan, gani hilway nga makahimo sang desisyon ang mga empleyado. Duha pa ni Pinado, wala sang pagbag-o sa sweldo ang ginabaton sa mga empleyado, kunin sila ang mapamatudan nga padayon nagatrabaho sa idalom sa kamo nga kumbuyahan. Sa piyak gawahin king klaro masining nga bisan mag-umpisa na ang implementasyon sa mga kasultanan, ang tanan nga mga kagamitan kag pasilidad ang padayon nga panagihan sa water district. Sa naman ang joint venture agreement nga ginagdaan sa magtimbang gawahin ang magalawig sang 25 katuig. Sa katapusan nga balita, lokal, nagdangop sa Aksyon Radyo ang duha ka OFWs nga naka-quarantine sa karon sa Regency Hotel sa siyudad sa Bacolod. Angod sa ginaligar palayag sa ilang nga hindi sila prioridad tungod hindi man Bacolod nun. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpayag sang nagpakilala lamang kay Zeus nga ila ginareklamo among kakulang sang tubig nga sarang mainom, rason nga nagaayo siya nga makagwa agod kun tani nga magbakal. Sunod kay Zeus ang naglisensya ini ginpayag sa iya nga ginadumiling ang pagwa bilang parte sa protocol sa syudad, butang nga nahangpan ni Zeus. Apang isa sa ginkadismaya ni Zeus tungod isa ka frontliner ang nagpahayag sa iya nga hindi siya prioridad tungod hindi taga Bacolod kag sa Baylo, taga syudad sang Sagay. Sa piyak nga bahin ginpahayag naman sang kaupod ni Zeus nga si Jess Rabadillo nga magluwas sa isyu sang tubig, ginareklamo man sining wala sa husto nga oras sa paghatag sang pagkaon. Nagalaom ang duha ka OFWs nga tamdon sang syudad ang ila reklamo angot sa ining nga isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, magdito tayo. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga pagpangapemla, gina-recommend naton sa inyo rekomendar sa inyo kaya muna ni siya ang black coffee
Agustin. Ginabuligan niya ni panubo ang risgo bala matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Ginapanubo man ang risgo matapikan kita sang diabetes. Mayo man isa sa aton nga tay friendly sa aton atay kag nagabulig sa aton pagtinlo sang colon o kuntinae likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape Dr. Alfred's Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen, mapakalaton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandragan Country Mart, kay iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Mag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Healthy ka pa. Istrikto nga pagpatuman sang gobyerno sa pagsuksok sang face mask, ginaduso ni Senator Bongo. Samtang mga nagpa-enroll sa pampubliko eskulahan, naglambot na sa masobra 21 milyones. Ang mga detalye sang Balita Nacional sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:20. Yes, good morning, Action Boy. Kay Anthony Jones, Tabulong Havilio. Nagapamatigid siya kuno sa Barangay Inayawan, Kawayan. Hello, good morning. Good morning man sa kay Jesseline Andrada Changson. Good morning, Action Boy and Action Eden. Pag-greet ko ng iyang apo, birthday today, Prince Changson from Barangay Mansilingan. Happy birthday. Happy birthday. Correct. Wala kita da. Charot. Kay Momo Moises. Kadalaga Oo, Momo Moises, kuno nung boy morning sinyo duha ni Eden sa bago kami upod anak mo. Anak ko? Oo, ang balyaman. Subong? Mark Moises ni City Health Office bago. Okay. Okay. Sige. Rans sige. nga na kada. Arat to si Rans. Sige. Ramiro Montines Aplaon, good day, ang galantaw ko di live sa Victorias. Hello, good morning. Manong Alexis Ligayo, good morning, gid. Kay Lorna Termil, good morning, Action Radio, good morning sa Family Termil sa Purok Mabinuligay sa Barangay Bata. Nosnyog, Christina, Christina La Cuarta Ginson, good morning Philippines, kag sa Action Radio, mabuhay. Thank you, taga din ka ma'am. Birth Herapusco Caraballo, good AM Action Boy and Action Eden, monitor sila kuno sa Hutodahan Dumanan, pero may Action Boy nagapamati dira. Warren Osano Conehar, good morning Action Radio, Bacolod, gilanta kami subong watching from Cotabato City. Nationwide. Arian Joaquin, pagrit kay Lola Gloria Gensaya sang Tangub. Gapamati gid. I love you, Lola. Wow. Norma Osete, good morning. Miriam Doliete Suerte, good morning. Action Radio, watching here. Hervias 2, Barangay Villamonte. Action Eric, good morning. Kay Zain Marquez, good morning. Action Boy Duran, kag Action Eden Aboso, watching from La Castellana. Kay Mayor Mai sa La Castellana, good morning. Good morning, Mayor Mai. Kay Boobs the Second, good morning, Action Radio. Steph from South Home Subdivision Sumag, salamat, hello. Lorna Termil, naga-monitor lang kami di asa. Kay Junjun nga naga-washing, kag kay Pastor ga-washing sila sang motor kuno samtang nagapamati. Very good. Jocelyn, si Vita Ala, good morning. Mar Oton, good morning, Action Boy, Action Eden. Melchor Baroca Rumbines, good morning. Shelmay Alilane Catalan, good morning. Beth Tumangan, morning, Action Radio. Taga Purok Akasya kuno kag Pantilio family. Hello, good morning. Sa barangay na pulis na sa bago. Okay. Dira na gali. Norlin Villaruz, good morning. Happy Saturday, everyone. Ay, blessed Saturday gali. Nga, hindi ko nakuha sang happy man. Labayan Eduardo, love watching at Doña Juliana. Good morning. Eddie Rica Fort, kag sa OTTG, tagali Action Boy, Operation Tuning Task. Okay, President Toto Milyama. Good morning. Yes, good morning. Ligaya, Abeto. Rodi Gonzales. Ha? Rodi mo hilot, bla? Hello, kag kay kay Concordio. Mangguba. Hello, good morning. Ligaya Abeto, happy listening to my grandnephew Sam and Quitchy Up. Glad to know that you're also listening to Action Balitang Bayan numero 1 with your mom Angel and Dad Stephen. Stay safe, everyone. Sa kay Inday Libuon, sa Panokoy, good morning. Hello, good morning. Jelimar Hordan, sa Hordan family ko sa Isabela. Kay Teresa Linahakayaw, sige.
Kay Sir Romo Pasaporte aga pa kuno nagalantaw gid siya. Jo Abuana, good morning kay Nanay Ludi Abuana kuno mayo lang nga pagpamahaw. Josephine Cardinal Abrigo, good morning, keep safe, Ev Smart Adios Salcedo. Watching from Tanza, Cavite. Michael Season, monitoring from Chatu, LC Paranaque. Okay, standby na kita sa aton mga balita national. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Detalya na sa aton mga balita national. Ginpanugyan ni Senator Bongo sa gobyerno estriktong ipatuman ang pagsuksok sang face mask. Ginpaig ni Go nga dapat matuman kag himuon nga kabahin sang disiplina sa kada pumuluyo ang pagsuksok sang face mask agud malikawan ang mas paglapta pa sang COVID-19. Suno kay Go, base sa pagtuon sa mga eksperto, ang pagsuksok sang face mask ang nagapanubo sa risgo sa paglapta sang virus sa tubtob 85%. Kung magasunod sa physical distancing, kang maggamit pa sang face shields, sarang mapanubo sa tubtub 90% ang risgo sa paglapta sang virus. Samtang wala pa sang bakuna suno kay Go, importante gid ang pagsuksok sang mask. Ginpanugyan man ni Go sa gobyerno ang gamiton ang tanan nga available resources agon matagan sang face mask ang mapumuluyo ilabi na ang mga pigado. Ginaduso naman ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez sa Department of Social Welfare and Development nga padalion ang paghatag sang 500 pesos nga monthly pension sa indigent senior citizens. Sa idalom sang Memorandum Circular sa DSWD, 500 pesos ang financial aid sa mga senior citizen kada 6 kabulan kag 3,000 pesos naman kada semester. Ginasuhestyon ni Rodriguez ang nga bag-uhon na sa karon nga practice kag himuon kada 3 kabulan ang pagbaton sang pensyon. Gintumod ni Rodriguez sa House Resolution number 1047 nga tungod sa lockdown kag quarantine, madamo nga negosyo ang naapektuhan nga nagresulta sa pagkadula sang trabaho sa madamo nga Pinoy, lakip na mga senior citizen nga nagapadayon nagatrabaho sa piyak sang ilang nga edad. Ginpanugyan naman sa Bureau of Immigration sa mga Pinoy nga plano magbiyahe abroad nga sundon ang mga requirements sa gobyerno agud mapanugutan nga makahalin kung makagwa sa pungsod. Ang requirement ginlakipan sang confirmed return ticket para sa mga magabiyahe nga may tourist visa, adequate travel kag health insurance para makover ang sang rebooking kag accommodation expenses in kaso nga ma-stranded kag sumuman hospitalization kung malatnan sang COVID-19. Sunod kay Immigration Commissioner Jaime Morante, wala sang exempted sa mga kondisyones sang Bureau, magluwas na lamang kung permanent residents, OFWs kag may study visa sa pungsod nga ila kadtuan. Gipasiguro naman ni BI Ports Chief Grifton Merida nga strikto nga ginapatuman ang resolusyon sang Interagency Task Force Against COVID-19 para sa mga outbound Filipino travelers. Naglambot naman sa 15.37 bilyones pesos ang balor sang bulig nga napanagtag sa Department of Social Welfare and Development sa mga pamilya nga tuman na apektuhan sa community quarantine bangod sa COVID-19 pandemic. Sa update gikan sa DSWD tubtob lasay sang aga karon kahapon nga adlaw Hulyo 17, naglambot naman sa 1,404,252 ang napanagtag nga family food packs. Ininggikan sa nagkalain-lain nga field offices ng DSWD sa bugos nga Pilipinas. Pinakadamo nga family food packs nga napanagtag ang among sa Metro Manila nga naglambot sa masobra 261,158. Mayara pa sang 756.91 milyones pesos nga standby funds ang DSWD kag mayara pa ini sang 891.89 milyones pesos nga balor sang stockpiles.
Naglambot naman sa masobra 21 milyones ang kadamuon sa mga nagpa-enroll sa pagtapos ng enrollment period sa mga pampublikong eskwelahan. Base sa datos ng Department of Education, tubdo 8 kahapon sa aga, naglambot sa 21 milyones 344,915 ang kadamuon sa mga nagpa-enroll para sa pagbukas ng klase. Sunod sa DepEd, 76% lang ini sa kabilugan ng enrollment sa naligad niya tuig. Sa among kadamuon, 20,147,020 ang nagpa-enroll sa public schools kag ang nabilin sa private schools. Ginapaabot sa DepEd nga magsaka pa ang magpa-enroll sa masunod na semana tungod sa posibleng na delay pa ang pag-report sang datos ilabi na sa mga pribado nga eskwelahan. Sa katapusan nga balita national, hindi dapat pag-intrahan sa mga mamalida sa Estados Unidos ang anti-terror law sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, madugay na nga independent ang pungsod Pilipinas sa Amerika. Dugang pa ni Roque nga may kaugalingon nga working judicial system ang Pilipinas, kag anuman ang kwestiyon sa legalidad sang layi, yara na sa Korte Suprema. Naglambot naman sa 45 ka American lawmakers so nagperma sang sulat nga ginpadala kay Philippine Ambassador to the US Jose Romualdez para ipanawagan ang pagbasura sang anti-terrorism law. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inabong posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ninyo colon, quality products ng Life Extension Philippines. Super ay kombinar ang pag-inom. Kag sa ato naman na problema, bala sa mga bukol nga natubo sa inyong alawas, cyst man kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi, para nga hindi na magmalignant, maginom na sang katunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa hindi matubuan sa mabukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitay man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may dalan na Hernais at tumalan sa gate sa Palawan Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kagang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag naga-pamakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infeksyon, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga malatian. Kag sa problema sa matabla, ang Mighty C, ang alkaline sinad nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para mas epektibo pagid, ang aton mga balita international, balita negosyo, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mabigat ang araw. Sige, good morning sa iban pa nato dire nga mga Facebook followers Aksyon Eden. Si Ev Smart, Tadeo Salcedo, good morning. Merly Gonzaga, Arlie Biligorio, good morning Aksyon Boy Eden, good morning kay Toto Andre kag Ati Ella. Zan Ligardi Ortiz, ginatamiyaman si nanay niya Hilda sa Cadiz City. Merly Gonzaga, good morning sa inyo kuno, God bless. Watching here from Barangay Alhis. Mga taga-Barangay Alhis na, good morning. Bebeng Pacheco, sa Ilacno Mayor, kay Mayor Silot Bromeo, sang Banwa, sang Candoni, good morning. Good morning. Kag family Panisales from Manila, ang nagatamyaw ni. Evelyn ni Pomuseno, halin sa Bikutan, Taguig City. Uy, isa man sa mga hotspots sang kuan. True. Sang COVID, Taguig, no?
Romela May Galaes, good morning. Giovanni Garzon, hello man. Nante Banaag, tami ako lang ang Banaag family sa Inigaran, watching for Ormoc City. Boca Jacob na. Jacob Pabalate. Good. Jacob Pabalate, morning. Alin sa kay greetings from my Angela Therese, Sambacolod Triumph Hardware. Sa kay din ako to, Bibing Dagia Bautista from Lizares Street. Tansa Cavite, nagli si Ebs Mart Salcedo. Maria Abetong Blanc, pag-greet sa sister niya kay Mary Ann Blancada ka iser birthday niya sumong. Happy birthday! Happy birthday sa kay Mary Ann Blancada iser. Greetings from Singapore. Edre Ferrares Espartero, tambay sang barangay Kansilayan Market. Tambay? Tambay sana guro ay. Sang barangay. Siya guro, siyang tambay sa barangay Kansilayan. Ako ron. From Kamis, Aba, Saudi Arabia. Hello. Marilo Travilla Catinoy, good morning man. Ryan Valiente, makakaaksyon niya ko ng pamilya sa Bacolod. Halin sa Boracay. Wow! Hello. Pagkitaon mo si Ryan, makapaboracay ka ha? Oo. Sige, iba na yung Plano ko pala pa Boracay. Robin Dokto, good morning. Labi na gid kay Kim Chu. Dako-dako, kulintas. Diba? Earrings siguro. Ikaw gali si Kim Chu. Sa classroom may batas. Ano na siya, sir, ha? Basi abi sa iban, bala kulintas. Nakigalambot di sa Sige. Okay na? Okay. Sige. Stand by na for more news. Aton sininga balita international kag iban pa. Stand by mga ka-aksyon. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Sa detalye na sa Balita International, ginhimusla na isa ka 5 katuig nga bata nga lalaki sang 3 man ka mga pamatanon sa Northern Australia. Sunod sa kapulisan ang insidente ay nagluntad sa baybayon sakop sang Queensland town sang Napranum. Sunod sa pulis, sa mga sospetsadong lunsay mga lalaki nagaedad 10 tubtub 13 anyos kag pag-aimbestigahan base naman sa provisions sa idalom sang Youth Justice Act. Sunod kay Queensland Police Commissioner Katarina Carroll, ang insidente ang isa ka absolute tragedy. Dugang panikarol pa dahil ng ilang investigasyon sa bulig man sang biktima, sang ila pamilya kag sang mga sospetsado. Naibaloan ang Napranum ang isa ka Aboriginal kag Torres Strait Islander community nga may bulubata 1,000 ka indigenous people sa Northwest Coast Cape, York Peninsula. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginpahayag sa Department of Budget and Management nga naglambot na sa 3.7 trilyones pesos. Kung 92.3% na sang 4.10 trilyones pesos ng national budget para sa tuig 2020 ang na-release ang ahensya. Sa pahayag ng DBM, ang 92.3% sa budget nga na-release umpisa sa bulan sa Enero, tugtub Hunyo, ang isa ini ka-improvement ikumpara sa 85.5% ng allotments ay gin-release ng ligid na tuig. Palayag sa DBM, ang 2% sa budget disbursement ang nagabot sa lingon ng gobyerno ang committed sa paghatag ng pagpainsang pondo para sa mga programa kag proyekto sa pihak nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Sa atong siling nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 36 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 51 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo naman nga 6 pesos kag 37 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ginaako ni Marlo Arizala nga mas kilala karon bala bilang Sander Ford, kilala mo na siya. Liwat sa Churaya. Nagpa-edit sa Sanchura. Oo. Nga inako yan ano? Nga isa siya ka bisexual. Tingala ko doon nakastigo ya kuno yato nga daw partner. Ano to siya no. Oo. Tipagi sa Instagram stories ginano siya ni Ford Action Boy. Ginbutang niya, I am part of LGBTQ+. Nga may rainbow dahil niya emoji. Rainbow na bala. Tapos may hashtag nga bisexual. Tidamlag lang ginakusahan si Ford sa iyang nobya sang physical abuse kag sexual assault. Panginwala ini ni Ford ang ano nang ginahimo niya sa buman?
Amot lang naka-home, sa home, may quarantine. Sa karon may mga post si Ford sa Instagram selfie action boy nga nagapakita sang feminine makeup samtang nagasuksok sang wig. Tayo mo na action boy nakahambal nila bisexual. Naluyag sa lalaki, naluyag mo siya sa babae. Correct. Siguro sang atong tsurebla daw ay pa ma-edit na. Wala pa ma-edit. Ano? Sa lalaki pa to guro yung kwan. Sa babae, guro. Sa lalaki pa to. Sa lalaki. Kaya hindi pa to sa kapasara sa babae mo. Amo na. Nakalain siya, no? Kaya naging edit ng tsuraya. Pwede na. Nagduha dong bahay. Nagpwede sa ka-beautiful wala siya. Nalipat mo touch and picture. Pretty full. Sandera. Sandera Ford. Sandra Ford. Sandera Ford. Balita sa sports. Nagalap na sa karon na report nga ginabaligyan ni Joseldo C. ang Blackwater Elite sini nga PBA franchise balor 150 milyones pesos. Ginpalayag ni C nga na-offend ini kag push to the wall matapos ginpawog sa penalidad ay team matapos nagbalik sa practice antes man ang go signal ginhatag sa mga opisyal sa PBA. Sa pihak kabahin ni palayag naman ni PBA Commissioner Willie Marcial nga seryoso kag mabugat ang tinagaing buyan ni C rason nga imbestigahan ni sa Commissioner's Office. Naibaluan Huwebes ang inanunsyo nga magbayad sa 100,000 pesos nga multa ang team matapos nagpatigan sang practice kag require ang mga players nga magpaidalom sa COVID-19 swab testing. Balita espesyal! Happy Saturday mga ka-aksyon naton dira sa kahanginan sa Facebook naton sa YouTube sa everything. Sa everything. Hello everything. Ano siya dapat no kainta lang. Happy Saturday. Happy Saturday. Weekend. Yes. Enjoy your weekend mga ka-aksyon. Kadasig lang yung action boy no. Asig lang Do kagapon Lunes pero buwas Domingo. Ano 18? Oo, 18 na. 12 days to go before sa Christmas. Hindi 12 days to go before sang Tiempo Muerto. Oo, mga hambal nila action boy. Pero aragin action boy no kay hambal nila wala labot na daan yung Tiempo Muerto tapos dudungan pang iban kisa mga enrollment tapos enrollment enrollment kita ano mo ni. Sige pa tapos labi na gid subong daan nga may modular tapos may ara sang online. Matagal mo subong bala sitwasyon kung kuha ka na kung adulting ka na o may pamilya ka. Daw malumos ka mo. True. Bisan sa adulting lang, sure. Bisan wala pa kami lang. mga bana, abe. Kag wala pa kami mga kabataan. Pero pag abot ka sa sweldo, ginama. Pagkabot sa sweldo. Pagkapyot sa sweldo. Punga ka bla. Inahuyop lang. Na ano naman. Sige lang, tuloy ang buhay. Tingin ang sitwasyon ng COVID nito ka namin. Smile ako na action boy. Daman niya lang nila makita na kami. Ano? Ang daman niya lang nila makita na kami. COVID. Gani. Maamot, mangubita pungol. Galing nadlok mo na sa sakon eh. Ay, ako gani na kaya siya nagpalapit sa imo. That's why safe ka kay nahadlock siya sa aton. Subong nga di ko no magsiling ka bala nga mangin positive kita hindi gid ko no. Daw ay ang term nga positive subong action boy do ka negative sang term nga positive. So na di ba positive lang bala. Oo. Positive ka lang. So stay positive. Oo. Ilainan tayo optimist na. Optimistic. Amo na lang para Gusto positive ba silang lagi na optimistic ka sa life mo? Be optimistic. Hindi ka mga positive kaya pasikigan niya ka bla. Positive. Nan, tapungulo. Nagininaway pa kung sama na mga action. Magiging ka mo, maging optimistic ka na lang. Be optimistic. Correct. Anong kuha nga na isang optimistic? Sino naman sa positive? Ang kuha bala, ang antonym? Pessimistic. Bongga! Dahil yung mga valedictorian sa Megumi Academy. Hindi ko yung valedictorian. Valedictorian ako sa linyahan dahil sa una. That's why hindi ko kapoy. Sa una sa linyahan, sa una ka permi ay, no? Una sa tanan, una sa class record. Una sa linyahan. Abuso. May A pa may B ka pagid dyan. A pa, tapos B pagid ang sunod. Ano na lang naman. Nasa linya pagid. Tapos halin nursery hasta 4th year action boy. Nga, linyahan na. First in line ko yan. Ako yun ako basta mga beautiful. Amo na.
So, kung galit na ng line according to beauty. According to beauty siya, actually. Kaya sunod sa akon nga ni taas, galing beautiful siya. So, ginsunod sa same mo. Oh, mga sa una, ito lang mga kaplastikan ko ang mga friends. Galing kayo mabudlay pag ko may mas beautiful sa same mo. Ngahaw. Kaya pag linya, nesto ba mo, hindi ka nakitaon sa sunod siya. Malay mo, mas gamay pag ito siya sa May ako. nagambal ba sa ako niya kung di niya ng tanan nga mga kuan, ari siya sa last mo. Oo. Niya kidugal na sa kay kulang sa pulo. Blaki kaya Ako nga na. pulo ka beautiful mo. Shout out kay M sa Boston. Niya kay kung di papalinya pulo. Ang pulo da ka gwapa da linya di oh. Ay, kulang. Di kay siya lang kulang. Iden dugang na lang di. Duga na lang din. Pero hindi na siya talaga beautiful ka. Tara, wala mali. Very beautiful ko no. Nice outfit ko na siya ni Eden. May nag-request nga matindog ko kuno. Ay, hindi lang. Kasi manamiya ka pa sa ako na outfit. I-post ko lang na follow me on Facebook. Mo follow me on Facebook. Kaya na ganun pagsunod ko sa news center, pagkakita ko si mo, doon tayo ko matumba mo. Wow! Ako ginatumbang ang gidayan. Actually, Eden, aura ako no kay picturean ka naman. Ready? Ano nga matumba ka gidaw? Ako ka pamahaw yan. Kaya ko na matumba. Tapos dugangan, pag ikaw na sa akon nga earrings. Earrings mo. Siya dapat. Hindi na siya mga Little John B's lang Daw ko ano daw type ni Jo Marie ang John Marie Juan. Sige, after ko na ipagamit ka sa imo. Basta sa ilong may sa isok-sok. No, prekan lang. Tingnan natin ang balita Sige, special. go. Balita special na to Nation Boy. Apat ka pamagi kung paano makabulig ang ginikanan sa ilang mga kabataan samtang nag-learn at home. Una, Action Boy. Teka, ma-comment lang ko da gamay. Miyara kasi yung ano nga ginikan, pantudlo yung sa kabataan. Naman na kami na matudlo. Dapat natin makita ginikanan, we should understand nga ang puna gidya, ang primary gidya nga nagatudlo sa kabataan is ang ginikanan. True. Di ba? True. Hindi tapos saligdanan sa mga mistra. Kaya ang una gidya nga nagatudlo sa kabataan, ang ginikanan. Correct. Sige. Good. Good na. Number 1, listen and interact, Connection Boy. Sa mo ni kuno dapat nga panahon sang COVID-19 pandemic, kay ara lang sa balay, tagaan, it's an opportunity na Connection Boy, nga at least makaistoryahanay kamo sang imo mga bata, hindi lang pagpabay kuno sa ara lang sila kwarto, sa cellphone lang, all day long. So, dapat ma-listen and interact man. Ang ginikanan, hindi lang puro akig, pamatiin nyo man ang inyong mga kabataan nga, may amo ni bala mo, ano naman, may nami, ito bala nga bike ko. Ano naman ang mga bike na may COVID-19 pandemic subong. Hindi dapat. Kaya dapat ko Action Boy, mga kabataan, mabatyagan kang makita ang safety bala nila kag pagpalangga sa sining COVID-19 pandemic. Kaya gahipos lang ako ng iban nga kabataan. Nagalibog man ang ulo nila kung ano nagakatabo sa kalibutan subong. That's why, nga listen and interact yet ang ginikanan kag ang kabataan. Magabulig pa na Action Boy sa healthy brain development sa mga bata. Very good. Ang ikaduha, bond and create activities together, Connection Boy. Kasi inyo na balay, usos di ba sa buong pananom? Oo. Pananom ka mo da. So, nagani mga kuha na yan, kasungka. Oo, amo na yung mga nami, balang Action Boy. Ang problema subong, dahil hindi ka na maka-activity sa bata, kaya totoo sa ML. True! Mabis hindi ko dahil hindi na sa ML. Oo. Ikaw ka lang blayran ko sa ML. Yan ako dako ng blayran ko kuli iya sa load iya. Kaya bakal sang skin. Siling ko mga kadako-dako sa load na sa nga panukot, balasakon. Oo. Yan sige na ML. Batin ko tanong ML man. Siya gabakal sa skin ko amo na. Skin. Hindi ko bakal gali load. Amo na kadako sa nga bayran ko gali kay ginapatawag lang sa pagpaload mo kadako gali sa bayran ko. Siling ko may na basi balon po sa bata ko karon lang mas malang is ML eh. True! Naman na. Pwede man Action Boy, samtang naga-ML ang imo bata, naga-SML ka. Istoryahan niya kadayon kung, dad, amo ni siya ang ginagakatabo sa ML hon. It's a way of bonding sa gyapon Action Boy. Kapag dugay-dugay, kung station break, naga-ML ka na. So, una kami daw, break game lang nga mo niya kag mga Battle City. Ako yung gani. Mayo gani Action Boy, mo na imo ya ako niya, ng Chinese garter, hula hoop, Ay, okay. skipping rope, as in Chinese Pilipit. garter, narasin niyo. Sa una para sa amon niya, nga time. Nakalambot pa na sa among generation. Di ka lang, asasa din ka nga fit. Viva! Sabi niyo sa ako na. Taas kayo lumpat, ano ka mo? Mas just sa tuhod. O yasta sa Viva. Anong Viva man? Sa Viva, bala sa mo na. Nano ka man yung Action Boy man.
Kaya may ara na do kawat-kawat, bulamhon mo siya tapos maluksok luksok ka. ka. Oh, amo na sa sang una. Una tiil. Tumba patis. Hindi na una tiil naman. Alam, kalawa kung una ulo, Aksyon boy. Dumduma ako ginasang una, ginakigang ako magpuli sa balay. Kaya di kung high school ka, elementary, di ba puti mo medyas? Pagpag sa balay, itob na iyan. Kaya ka tiniil, ka Chinese garter. Kasi kaguluwa pa na pante mo mag-Chinese garter. Ay, sa una wala ko yung panty. Away ka pante sola? Okay, mamba, si mama nga, sige ka na Chinese garter. Tao na yung panty. Hindi mo panty. Para wala mo makita ang panty. Joke! Charot lang. Okay, hambal Aksyon boy. Ay, katatlo, learn with them, Aksyon boy. Wala bala hambal nila nga, ti paano tudluan sang parents, sang kabataan, nga grade 6, ko ang tinapusan sang tatay kag nanay, bi grade 2. Amo na isa sa point nila. So, learn with Sa them. subong mapatudlo sa akon sang calculus, mali ko sang calculus. Ipa-calculate lang ko bala, hindi lang ko mag-calculus. Pero ti amo na updan mo siya, learn together, Aksyon boy. Kahit ti mambal ka nga ti hindi naman na beneficial sa akon nga mga panahon subong, pero ti may maabot gina nga time nga may makapamangkot si mo at least kabalo ko magsabat, di ba? Correct. Lastly na lang, Aksyon boy, use play to learn. Especially effective gina sa mga kabataan, Aksyon boy. Kaya kung mag-discuss ka lang okay, read Amil, the health crisis. Kung pwede siya, Aksyon boy, himuon mo siya do hampang. Oo. Good! Kag may premyo namin, may premyo pag Premyo, oo eh. Premyo. May Nami premyo. pag ng mga bata, may premyo dasig learning nila. True. Sige. Good morning, galiliwat kag sa akon kumpare kay Jack Denila, ang taong palaging nawawala ang pitaka. Amo na. Oo na, ano talaga yan. Dunduwa ko siya, hello. Dunduwa mo si Jack Denila. True. Lalaking loli pitaka. Ang lalaking palaging, ang taong palaging nawawala ang pitaka. Oo, correct. Jack Denila. Sa kay Per Galunan, kag kay Hello. Alan Galunan, good morning. Yes. Sige, kag kay si Jessie Rombines dira sa Indonesia, may agaman. Kag kay kagawad Melchor Rombines, of course, sa Hinubaan. Good morning. Halin kay Marcy Rombines Junio. Pero minigay pa tamyaw sa iyong mga kauturan. True. Good morning, Richard Esmeralda sa Banga Mayor or Mayor? Isabella Pizahan. God bless us. Mayor guro. Mayor guro. Sa may pizzahan na si Richard. Oo, si Isabella. Richard Esmeralda, hello. Good morning. Padali kami di pizza. Nakatuto na si Kwan, nakakatuto si JM. Ay, to. Galing nga, that time wala sila stocks. Ba't may stocks na guro subong? Ay, gabato kami di ba padala pizza. Kay Cher. Pagkailan, abala. Uy, pwede lang na yan. Kay Eric Rojas, sila watching live sa QC Metro Manila. Virginia, San Antonio Alpinida, sa Barangay Estefania, good morning. Marcela Cuenca, Sukenyo, may aga, live watching ko Aksyon Boy sa Handumanan. Manjo Arnejo, hello, good morning. Kay Fin Belieza, good morning. Reggie Cabalies, good morning. Napamangkot, gali si Fin Belieza, kung pwede lang kung makabiyahe sa Ceres ang mga kabataan. Hindi may basta may ginikanan, upod. Nakalang may biya. Natunti, ano ko na, bilen? Correct. Erwin DB Gonzalez watching live from Mauro. Ming Estrabon Galanga. Richelle Aguarense. Guwapa kay Miss Eden. Kung nabasa ako, ganyan kami guwapa. Happy 6th birthday man kay Chammer Vince de la Cruz Abelio. Halin kay Darius Darsky de la Cruz. Si May Duran, temprano pa ko nung kakwan. Gat himo sa nagbaligya akong sapon. Hello. May nablos ko na. Good morning man, Tita Elsie Gali. Tita Elsie Hulingan, good morning. Good morning kay Maninay. Ligaya Abeto, nice outfit, Aksyon Eden. It looks very becoming on you. Ay, wow. very good. Sarah Escoban, good morning. Suzette Cynthia Santander, nice listening to you both. Regards sa utod mo, boy. Kag sa kay Vanessa from Minnesota. Benny Duran Sernal, good morning. May hindi maano, sir, ma'am, 20 days na po. Aksyon naman po dito sa Cadiz, Tinampaan. Pero sa Dodlog, ano na siya? Oo. Sino taga Norway niyo? Hindi ko sa apelyido. Maria Arlene Iamo. Kaya ang Oya do may lain niya. Kwento sa Norwegian. Norwegian. Amo nagurot. Mama Edgy Beltran, Kamento, Hambayabaw, Chinese Garter, kay Man Gymnast ng mga bata. Ako ng talent naman sa una, Aksyon Boy. Before pa kami na-discover, bala ni Aksyon Dorel. Ako siya mga talents na. Mga Chinese Garter champions. Kay Queenie Favela. Oo, gidya. Ako nadala na guro sa sa mga sports, sa mga SEA Games. Olympics. Wala kami din ni Aksyon Dorel. Amot sa inyo.
Tani first gold of the Philippines sa Olympics, tani. Ubus-ubus Chinese kita ni. garter. True. Veronica Manukan, good morning. Jonalyn Magbiray. Hi, Teacher Jonalyn Magbiray. Hi, Eden Abo sa Mega Academy Bacolod is proud of you. Thank you so much. Leo lang no. Morning sa live election anchors, Boy and Eden. Monitor lang kami. Salamat kay Jean Hesulgon, Karkarma na ay kag kay Ivy Lucasan. Barangay Handuman. Hello, good morning! Good morning, makuno siling ni Torco Jongko. Hello, Tarks! Good morning, kuno kay Isaga ni Duran dira sa Recto. Kada mo, Duran, no? Sa Recto. Ganita mo, Duran. Brasong piki. Gani, true. Kung gusto nyo, ara lang da. Pero kada mo, family Duran, election boy, no? Tama na ni siya. Sige. Mga Aksyon, yung ipamatigan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon hotline. Upod kay Aksyon, Art Tayhupon. Ang inyo naman diri ng news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.